Ang bag-o nga tuig, nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagigupod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanduman ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kayginan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton na sini nga adlaw makita sa makasulatan sang Manghulubaton kapitulo 23. Kag akon pagabasahon ang bersikulo 23. Ang pulong sa Dios nagpayag sa aton sa Manghulubaton 23:23. Bakla ang kamatuoran kag dili pag-ibaligya. Bakla ang kaalam, ang pagtudlo, kag ang paghangop. Niya ginpamatian. Is your all on the altar of sacrifice laid? Your heart does the Spirit control? You can only be blessed and have peace and sweet rest as you yield Him your body and soul. Ining kalantahon, isa ini kapamangkot sa imo kag sa akon. Nahalad ta na bala sa altar o kun sa halaran ang tanan-tanan nga yara sa aton. Ang ini nga pamangkot, importante ini nga ipamangkot naton sa aton kaugalingon sa matag adlaw nga tanan. Kay amo ini ang nagahatag sa aton sang pagiya. Ila binigid sa pagkabuhi naton kaupod sa aton Ginoo sa matag adlaw nga tanan. Naghambal ang Romans chapter 12 verse 1 sa aton. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ihalad naton ang aton nga mga lawas. Kaupod na dra ang aton kalagang espiritu. Kay amo ini ang halad nga batunon kagalamutan sa tubangan sang aton ni Ginoo. Ang butsilingon sini nga ihalad naton ang kabugusan sang aton nga mga kabuhi. Amo ina nga maisa ka manugwali nga ang iya bala nga ginpamulong amo sini. If the Lord is not the Lord of your all, then He is not your Lord at all. Katahom sina, no? Nga kung sa aton pa kun ang Ginoo, hindi siya Ginoo sang tanan-tanan nimo. Hindi siya pagkamatuod, Ginoo nimo. Kapos magambal kita bala Lord Jesus Christ, Ginoo. Pero tutuod gid bala nga Ginoo siya sang tanan-tanan naton? Kay kung hindi siya gali Ginoo sang tanan-tanan naton, hindi siya mang Ginoo naton. Do katulad ini bala kuno sang isa ka manugwalino nga nagdamgo siya nga nagbisita ang Ginoo sa iya nga balay. Kag para sa iya dako ini kalipay kag pribiliyo nga ang Ginoo makabisita sa iya nga balay. So ginbuksan niyang iya nga balay para makasulod ang Ginoo. Kag iya nga ginpakita ang ila nga sala, ang ila nga receiving, ang ila nga dining room, no, ang ila nga family room, pati na tong iya nga garahe. Kag nga nagpamangkot ang Ginoo ko na sa iya, ti miara ka pa nga ipakita sa akon nga bahin sa imo nga balay. Ti naibaluan niya nga ang wala niya mapakita ang ila nga kwarto, ang master's bedroom. Ti ang hambal niya Ginoo, amon na niya ang amon master's bedroom. Hindi ka na niya dapat makakita siniya kay amon ini. Ang tanan-tanan nga bahin sa amon niya balay pwede mo malantaw pero hindi ang amon nga master's bedroom. Kag amo ini ang sabat kuno sang Ginoo sa iya. Kung hindi nimo ako mapakita sang tanan-tanan sa imo nga balay, hindi nimo ako ginapanugutan nga mangintag iya sang sini nga balay. Anong butsilingon sina? Sa aton niya kabuhi amuman sini.
Hindi pwede gali nga iya niya san Diyos, akon ini. Iya ini san Diyos, akon ini. Hindi na pwede. Kay tanan-tanan iya san Diyos. Masami, amo ini nga aton niya paglantaw sa aton nga mga tsimpo. Mambal kita nga ati, ang Domingo iya na iya san Diyos. Amo na iya nga halos bilog ko nga adlaw. Ara kuya sa simbahan, halin sa Sunday School, hasta sa worship service, hasta dira sa AFC, pagadto sa Gospel Hour, ara ko dara iya, kay iya ina sa Diyos. Pero pag abot sa Lunes at sa Sabado, Ginoo ako na ini. Wala ka nilabot sini. Ti hindi amo ina ang pagkaginoo sang Diyos sa ato ni kabuhi. Hindi kita magambal nga may nabaton ako nga sweldo. Ginoo, ihatag kong akon tithes 10%. Ang 90% pabayin ako ni Ginoo kay akon ini. Hindi siya naton mangin Ginoo sang tanan-tanan naton kun tithes lang ang ginatugutan naton nga magtan-aw ang Ginoo kung paano naton ginagamit. Kay ang 90% nga ra sa imo, di tan-aw man ina gyapon ang aton nga Ginoo. We need to lay our everything, our all on the altar of sacrifice. Kaya amo ina iya ang matutuod nga pagkaginoo sang Ginoo sa aton kabuhi, the Lordship of Jesus Christ. Antes kita magpadayon sa aton ni pagtuon sa pulong sang aton ni Ginoo, gusto ko man nga ipalayag ang iniman niya pahibalo sa aton ni tunga. Kung may nagapakigupod sa aton subong, sa pagtuon pamalandong naton sa pulong sa Ginoo, kagula pa ikaw sing Biblia nga ginatamdan. May ari kita diri mga libre nga kopya sang Biblia, English ini, King James Version, kag subong man Ilonggo nga ginapanghatag naton sing libre. Kag tuo kita nga kinanglanon gid naton ang Biblia. Agud nga magtubo kita ang aton ihibalo magadugang pagid sa aton nga Ginoo. Kag subong man nga magtubo kita sa aton espirituano niya pagkabuhi. Kinanglanon naton ang Biblia nga matamdan naton ini. Gani kung wala pa ikaw sa Biblia, kag mihandom ikaw nga makabaton sa libre nga Biblia, pwede gid nimo mapadala sa amon ang kompleto nimo nga pangalan, kompleto nimo nga address, kay tingmoan gid namon nga mapadalaan kamo sang Biblia. Ang ako niya cell number, pwede nyo ini nga masulat para nga inyong matandaan kag diri ninyo ipadala. 0917-1880-832. Liwaton akon, 0917-1880-832. Kung may gusto kamo nga idugang sa aton man nga mga natunan, o kung may gusto man kamo nga ipaklarar sa aton man nga ginapamalandungan, o kung ano man dira nga gusto niyo ipalabot sa aton diri, no? Pwede niyo man ina i-text sa sina man nga number. Malipay gid kami nga makabaton sa inyong text messages. Kag may baluan man namon kung diin nagalabot ang ini nga broadcast naton. Ining aton ni broadcast tinapay sa Kabuhi Gospel Radio Ministry, ginapalayag ini sa kahanginan sa mga 7 ka nagakalain-lain nga mga istasyonan sang radyo diri sa Western Visayas, kag isa sa Sultan Kudarat. Kag nga gusto gidapon mahibaluan kung diin nagalabot ining aton nga broadcast. Gani gin-encourage gid namon kamo nga mag-text agod nga pagi sini bisan sa aton la mga cellphone magakilaanay kita bilang mga abyan kag utod sa aton nga Ginoo. Now, magpadayon kita diri, New Year, New Yearnings. Bago nga tuig, bago naman nga handom sa pagpangalagad. Bago naman nga oportunidad sa pagpangalagad. Bago naman nga gana sa pagpangalagad. Amo ini ang isa sa mga tinutuyo kag plano sang Ginoo para sa isa ka tumuluo. Nga may ara siya sing kasidla, kalipay, sa pag-atubang sa bag-o nga ma-experience niya sa iya nga pagpangabuhi kag upod dira sa iya nga pagpangalagad. Ining aton subong pagtuon sa pulong sa Ginoo bag-o naman ini nga tawo diri
nga aton pagatun-an sa daan nga katipan, kag ang iya diri pangalan amo si Haring Solomon. Basahon naton ang 2 Chronicles chapter 1. Kag magasugod kita diri sa versikulo 1, tapos maglumpat kita sa versikulo 7 tubtob 12. Amo ini ang pagpanugod ni Solomon bilang isa ka hari sang pungsod sang Israel. Kung madumduman naton, sugod siya bilang isa ka prinsipe. Karon bag-o naman ini nga kahimtangan nga ginbugay sang Ginoo sa iya. Bag-o naman nga okasyon nga ginpakamaayo sang Ginoo sa iya. Bag-o naman nga responsibilidad, bag-o naman nga katungdanan, kag bag-o nga kabuhi sa pag-atubang niya sang sini nga mga pagpanghangkat nga ginhatag sang Ginoo sa iya bilang isa kahari. Amo niya kun aton nilang taon diri from prince to king. Amo ni makita naton sa kabuhi diri ni Solomon. Kagyara na siya sa bibi sang ginatawag naton diri pagkahari sa bilog nga nasyon sang Israel. Sa panahon sa iya nga amay nga si David, may ara mga tinion nga tunga lang sa ginarian ang iya nga panguluhan. Kag pagkatapos sini nagupod ang tunga naman sa iya nga amay. Apang sa sini nga tion, ginisa sang Dios ang nasyon sang Israel, United Kingdom. Kag nga ari si Solomon ang nagtalo sa iya amay, kag siya ang may katungdanan nga padayunon niya ang mga bulaton na ginatugyan sang Dios sa iya, kag subong man sa iya nga amay. Nagambalang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton versikulo 1. Si Solomon nga anak ni David ginpalig-on sa iya ginharian, kag ang Ginoo nga iya Dios nagupod sa iya kag nagpadako sa iya sing lakas. Importante ini nga makita naton gid. Una nga si David nagkaliwana, kag ang iya anak amo ang nagpadayon sang iya nga ginarian, ang nagbulos sa iya nga trono, kag ang Ginoo nagpabakod, nagpalig-on kag nagpadako sang ginarian ni Solomon. Amo ina ang makita naton sa pulong sa Ginoo. Hindi ini tungod sa pagpaningwa kusog kabakod ni Solomon, kundi ang Ginoo ang nagpatin-ad sinisubong sa mga iban pagid nga madyusnon nga makatawan sang aton nga Ginoo. Nalumpat kita diri sa versikulo 7. Isa kation, naghalad si Solomon didto sa tabernakulo. Kaya wala pa atong templo, siya pa ang maubra sini. Tabernakulo pa lang to. Atong tion nga nagkari si Solomon sa sini nga tabernakulo agod sa paghalad didto sa Gibeon. Kag suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, pagkatapos niya sing halad sa sila mismo nga gabi, ang Ginoo nagpayag sa kay Solomon. Versikulo 7, sa sadtong gabi ang Dios nagpahayag kay Solomon, kag nagsiling sa iya, pangayo ka kung ano ang ihatag ko sa imo. Kay si Solomon nagsiling sa Dios, nagpakita kasing dako kag malig-on nga pagigugma sa kay David nga akon amay, kag naghimo sa akon sang hari nga talos niya. Karon o Ginong Dios, palig-una ang imo saad kay David nga akon amay, kay ginhimo mo ako nga hari sa isa ka katawan nga kaangay sa yabok sang duta sa kadamuon. Hatagi ako karon sing kaalam kag ihibalo, agod nga makagwa ako kag makasulod sa tubangan sining katawan, kay sino bala ang makahukom sining imo katawan nga tama kadako. Ang Dios nagsiling kay Solomon, bangod yari ini sa imo tigipusoon, kag wala ka magpangayo sang kamanggaran, pagkabutang kadungganan ukon sang kabuhi sang mga nagadumot sa imo, kag wala man nagpangayo sing malawig nga kabuhi, kundi
nagpangayo sing kaalam kag ihibalo nga sa imo kagalingon agod nga ikaw makahukom sa akon katawhan nga sa ibabaw nila ginhimo ko ikaw nga hari. Ang kaalam kag ihibalo ginahatag sa imo. Hatagan ko man ikaw sing kamanggaran, pagkabutang, kag kadungganan, kasubong sang wala pa makaagom sang mga hari, nga una sa imo, kag walay nga makaangay, nga bisan sino sa ulihi nimo. Amo ini ang ginpahayag, isang pulong sa Ginosaton, sang si Solomon, nangintalos sang iamay nga si David, nga nanginhari sang katawhan sang aton nga Ginoo. Bag-o nga eksperyensya kag bag-o nga handom. Amo ini ang makita naton diri sa sini nga dinalan sa kasulatan. Ang Ginoo nagpahayag ayan paagi ni sa damgo sa kay Solomon. Kag ang iya diri nga ginhimo ginpamangkot niya si Solomon. Solomon, ikaw ang magatalos sa imo amay nga si David. Kag manginhari ikaw sa tunga sa mga katawhan nga gintawag ko nga mangin pinasahi nga katawhan para sa akon. Ano ang imo nga pangayuon sa akon? Naibaluan ni Solomon nga ang Ginoo makasarang maghatag sang tanan-tanan nga butang nga ipangayuon niya. Apang katahom diri sa kay Solomon, kaya mo sini, wala sa nagambal Ginoo daw tamaan ni kadako nga butang ang ginhambal mo sa akon. Hatagi ako abi, bisan isa lang ka adlaw, isa ka semana, magpulo panumdom kung anugid ang gusto ko nga pangayuon sa imo. Ayan siguro kung kita tagan sa sina nga oportunidad, madamo sa aton ang magambal siguro nga Ginoo, hatagi ko bitsimpo anay, hatagi ko pila ka adlaw anay para nga makapangulong-ulong ko kung anugid ang gusto ko nga pangayuon sa imo. Apang si Solomon lain. Sa sina mismo nga tion, nagsabat siya sa aton nga Ginoo. Kag ano diri ang iya nga sabat, hatagi ako karon sing kaalam kag ihibalo. Versikulo 10. Sa kadamo sa pahayoon ni Solomon, amuni ang iya nga ginpangayo, kaalam kag ihibalo. Nga ayhan amo ini ang ginpangayo ni Solomon. Ano ayhan ang nagasulod sa iya pangunahuna? Kay ti madamo man sa sang pwede niya pangayoon. Amo ni gani nagambal ganing Ginoo nga pwede man sa nakapangayo sang manggad, sang mga pagkabutang, sang kadungganan. Bisan pa gani ang kabuhi sang mga tawo nga nagingabot sa iya para nga wala na siya sing katalagman, kag wala sang pamahog sa iya nga pagkahari. Kag wala niya iniya ginpangayo. Ang gipangayo iya ihibalo. Kag subong man kaalam. Isa lang kabutang ang manataran naton sa kay Solomon. Pamatii bala ang versikulo 11 ang sabat sa Diyos. Ang Diyos nagsiling kay Solomon, bangod yari ini sa imo tagipusoon. Isa ka butang nga makita naton diri sa pulong sa Ginoo. Makita naton kung ano ang kinaiya ni Solomon. Diri naton makita iya sa kabuhi ni Solomon nga ini nga butang yari na ni sa tagipusoon ni Solomon. Amo ni nga handa siya maghambal kay ari na ini sa iya tagipusoon. Nga naghandom siya sing kaalam kag ihibalo. Agod nga maayo siya ngari sa katauhan nga gintugyan sang Dios sa iya. Katahom sinibala nga kamaturan niya makita naton diri no. Kay kun lang taon nato no, kun anong ara sa aton tagipuson ibungat tagid ina. Di ba? Ang tao nga may kainit sa iya isig kaparyo bisan ano niya na nga tago pero malupok gina, mapahayag gina. Ti amo ni kay Solomon, pagambal sa Ginoo sa iya, nagsabat sa dayon, kay nga man amo na ina sa tagipusoon niya. Amo na nga daman taman naton gili nga tagipusoon. Kay nga man, dra, ikaw kag ako, may baluan sa Ginoo, kung sino kag anogid kita. Ti sa kay Solomon, amo ni makita naton, no? He started right. Amo na makita ganyan naton sa Biblia, nagpanugod si Solomon nga insakto nagakaigo kag ang dapat gid bilang isa
kaulipon sa Dios nga hari. Amoy na makita naton diri. Now ano ining ginatawag naton diri wisdom and knowledge. Kati amo ini ang ginpangayo ni Solomon diri, no? Wisdom and knowledge. Ano ang kinalain sa duha? Ining pulong gali nga knowledge, it means the information gained through reason, experience, or acquaintance. Ang butsilingon sini, amo ini ang mga butang nga aton nga nahibaluan paagi sa aton mga obserbasyon, sa aton nga inagyan, o kun sa mga na-experiensya naton sa pagpangabuhi, ihibalo inatawag. Pero madalom-dalom pagid gali iya ang pulong nga kaalam, wisdom. Ano ba silong sa wisdom? The ability to discern what is true, right, and lasting. Amo inigali ang kinaagman nga mahibaluan naton kung ano ang nagakaigo, anong matutuod, kag ano ang butang nga labing importante gid. Amo na nga sa isa ka managuli katahom sa iya ginambal. We can be knowledgeable but not necessarily wise. Madamo sang tawo nga may ihibalo gid, pero hindi lang galing maalam. Kaya nga aman, wala nila gingamit sa nagakaigo, nagakabagay, matarong ang ila nga ihibalo. Gani, bisan maalam sila because they were not able, they failed to use their knowledge for the truth, for what is beneficial, then they're not considered as wise. Amo nang katahom balano kun aton gali lang taon, ang kaalam kung isasaon naton sa pulong sa Ginoo dulot halin ina sa Dios. Kag tungod dulot ina halin sa Dios, ang matutud nga kaalam amo gali ang pag-ihibalo nga ang Dios among gingikanan sini. Ko kaisa kita mabal kita baw ini nga tawo wais gid ini. Wait gid ini amo nang isang ginagamit ato nya pulong no galing kay ining pulong nga wise nga paggamit nato nya lain. Ang silingon siniya nga daw marot-marot ka, no? O kung lain niya ang lantaw mo sa mga sitwasyon, ti hindi amo ini magambal kita gali iya wisdom, wise. Ang silingon siniya nga nagamit naton ang naibaluan naton para sa kimayaan sa aton na Ginoo. Gani kung lang taon niya naton gani sa Biblia, ang aton gani iya nga wisdom, ara gani iya sa kay Kristo Jesus. 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Kag subong man, James chapter 1 verse 5. Kung aton inausisaon ang ina nga mga bersikulo, nagapahayag ina nga matudtod nga kaalam halin sa Dios. Kagari pagid. Diri sa Hulubaton kapitulo 1 versikulo 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ang kahadlok sa Dios dira nagapanugod ang matutod nga ihibalo. Anong pulong diri nga kahadlok? Hindi ni nga nagabunggoanay ang aton nya tuhod sa kulba sa Dios, hindi amo nabot silyon sina, kundi ang pagtahod, reverential fear. Ang mga ginabaldra sa Biblia sa aton, may pagtahod kita sa Dios nga siya amo ang gingikanan sa tanan-tanan, kag may panalabton kita sa iya kung paano naton gingamit ang ihibalo nga ginbugay niya sa imo kag sa akon sa ginatog naton kaalam. Amo ina nga kun aton gili nga lantawon, makita naton all knowledge must be transformed into wisdom. Amo ning gusto diri ipangop sa sini nga pagtuon naton ni sa pulong sa Ginoo. Knowledge and wisdom. Sa kaboy ni Solomon, amo ni gusto nga iambal diri ni Solomon sa aton. Anong magambal kita knowledge? Knowledge is information gathered from studying the Word of God. What about wisdom? Right and proper application of the information we gathered from studying the Word of God. So kung sa aton, pakilananon ginaton ang ihibalo. Pero hindi lang da maguntat. Dapat ibutang naton ina sa kaalam. Kaidra naton gali
makita sa pulong sa Ginoo nga amo ina ang katapusan nga ang nagatuon nagapamanandong kita sa pulong sa Dios. Hindi lang magapabilin sa aton ulo, kundi dapat mapayag paagi sa aton nga mga kamot. Amo ni nga kinahanglan naton magduon. Apang hindi maguntat sa tuon, kundi padulong ini sa binuhatan. Kibisan pa si Santiago nagambal sa aton, be ye doers of the word and not hearers only. That's why we need knowledge and wisdom to guide us in our daily living with the Lord Jesus Christ. Amo ini ang makita naton sa kabuhi ni Solomon. Aton ini pagapamanandungan sa madason pagid nga broadcast naton. Ini anyo alagad, abyan sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa bago nga tuig nga ginbugay niya sa aton sa sini nga